Tubtob kita sa taknang nga alas 9:30 karon nga aga. Sa mga listeners naton bala kag sa mga nagatutok dira via YouTube kag sumungman sa Facebook, ang nami ipagid nga magluwas nga nagamonitor kamo, nagamonitor kag nagatutok sa mga balita kag mga informasyon, ang nami pagid kung inyo ma-share kag inyo ma-like no ang aton show, ang aton sining nga program, ang tanan actually nga program sa Aksyon Radio Bacolod para nga madamo kita sang malabutan. Action Hotline! Sa inyo pag-share, sa inyo pag-like sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod, consolation namon ina, no, kung naga-program ka diri nga makita nga ara kamo nagabulig sa pagsuporta. Action Hotline! Padala lang sang mensahe kay aton gidina tingwaan nga mabasahan karon dugay-dugay. Nganong pila ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga Sabado. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ari ho, ang balita kundi nagligad to gin-interview naton ang tagpamuno o kon opisyal sang PhilHealth diri sa bahin sang Region 6. Kay kumadumduman nyo kundi may ara sang ginhimo nga requirement sang national government nga ining mga kabataan nga magabalik bala sa face-to-face classes, especially sa college students. Ti dapat may requirements nga may ara sila no sang health insurance. Now, lately may nagwa naman nga balita kag gindesisyonan kahapon lang ni actually, no? Biyernes, Mayo 27, may ara sang gulpiada nga pagbawi sini. Ambot ti basi may ara man basihan no ang national government kung gaang nga gin desisyonan nila nga hindi naman pagdayunon, no? Hindi naman pagdayunon ang ining ginapatuman nga requirements nga supposedly kung ikaw mag-eskwela ha, halimbawa college students ka, ti may ara sang kwan mo sang nagapanguna nga requirement diri kung mo nga ara paghihapon ang pamahog sang COVID-19 pandemic, ti kinahanglan may health insurance ikaw. Ti galing ho, may ara sang ginpagwa nga desisyon ang national kag ang luyag nila matabo nga bawion o ginbawi naman. Why lang anay requirements katulad sini. Ti ambot kun nga amuning sitwasyon. May ara sang ginaprubahan no sang IATF, Interagency Task Force, kag basiman sa rekomendasyon sang CHED. Ginrepel naman ining medical insurance. Action Hotline! Kay sang primero may ara ina Department of Health kag CHED DOH nga Joint Memorandum Circular number 2021-004 nga mo na siya taning basihan sa pagpatuman sini. Galing ginkasugtan naman sang gobyerno nasyonal subong nga mag-colleges, university sa idalom sang alert level 1 nga magpatigayon sang face-to-face classes. Ti kon fully vaccinated ang mga estudyante, hindi naman lang kuno kinanglanon ina kag requirement. Action Hotline! Aber, kay gin-check naton initially kaina sa taga PhilHealth, siling nga waay pa kami kabaton sang guidelines, no? Kay ti kahapon pa man lang kun baga bag-o lang ni nagainit-init pa niya, no? Waay pa nila mabaton ini ang nagakaigo nga guidelines gid. Kay ti siyang primero may joint memorandum agreement ba? Action Hotline! Di ko muging kakasagin bag-o na naman, at least ang kinanglanon dire inang official communications and guidelines coming from the national government. Action Hotline! Bacolod kag pito ka mga LGU sa Negros Occidental magapabilin sa alert level number 1. Action Hotline! Kag i-check talang ni karon DILG kag ang aton liga ng mga barangay president diri sa Bacolod, ano ba lang latest update sa tong gintukod nga Peacock bla? Dumduman nyo na? Ang Peacock gin-create ni Mayor Pagi sa executive order
nga nagapatuman nga mayara sang post-election clean-up committee. Tilang tawon ta na kung ano ang latest sa pagpanghawan sang campaign materials. Action Hotline. Kabugusan nga ba detalye sa giyapon bantayan diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Sabado nga presentation sa Action Hotline program. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero antes ang tanan unahon ko anay yari na sa aton nga linya si Ma'am Janimi Halbuna, no? I know nga tiway pa man sila kuno initially kay na pagsugilanon ko siya niya way pa mi guidelines pero hindi man ni way man mahimo ni sila because naga-implement man lang ti anong tala kaya mo ng desisyon sa IETF pero ano man may ara na gid man kung tani sa nakaumpisa pa rehistro sini. Ma'am Janimi, good morning. Welcome sa Action Hotline sa Action Art. Mayang aga Action Art. Good morning sa aton mga miyembro nga nagapamating subong. Salamat gid sa time. Makibot ko kapon nga kagkaina sang agang nga balita parte sa sining panibag-o nga desisyon no sang National IETF kag subong man Chen no kag nga nag-decide nga ti kwan anay no ipaiway anay ni kag do hindi na lang requirements na naman sa mga students. Ma'am, i-confirm ko dira sa inyo office wala pa gid man no nakabaton kamo guidelines kay kahapon pa lang ini. Sa subong Sir Art, no, wala pa man kita may nabaton na guidelines coming from our central office, no, as regards sa sining pronouncement sa aton sining IITF. Pero sa aton yung part sa PhilHealth, no, kung balikan naton ang mandato sa aton PhilHealth, is really to cover all Filipinos, no, and that would include even our students, no, mga individual naton nga nagkaedad 21 years old and above. Kaya di ba kung matandaan naton, ang aton mga kabataan nga nagkaedad 20 years old and below, automatic members gid man dependent status sa PhilHealth. But for those na nag-edad na 21 years old and above, ang aton trabaho sa PhilHealth is really to cover them no under sa aton sila nga programa para nga matagaan man sila sa nagakaigo nga bulig financial in the event that they would need health services. So sa aton niya punto ya sa PhilHealth, ang whether may ara sang pronouncement or ano ang aton sining IATF, ang aton gidya mandato, no, we always go back to the mandate of PhilHealth, and that is really to cover all Filipinos. Siguro ang matabo lang si Sir Art, that won't be required anymore, no? Kaya diba sa dati naton nga mga sa polisiya sang aton sini DOH kag sa aton sini NACHED, no, may ara sila nga joint circular ni ipagwa na gina-require ang aton sini mga estudyante na magapatigayon sa face-to-face classes na dapat may ara sila nga health insurance coverage. So bantayan lang siguro natin Sir Art, no, kung ano ang mga masunod na guidelines nga ipagwa sa aton sini nga opisina, pero ako sigurado gid nga aton sini nga opisina padayon gid no nga mag-encourage sa aton sini nga mga kauturan, especially those nga nagkaedad na 21 years old, to get their own PhilHealth membership with PhilHealth para may ara man silang health insurance coverage. Yes, no. Butang malon may pandemic man kagwala, mandate na iya sa PhilHealth nga dapat ma-cover ni sila kag dapat may mangin member sila sa PhilHealth. Tama na sa Sir Art. Oo. Okay. Pero iniya kay nagligad to daw nangin requirements na gid because of the joint memorandum agreement. So dapat sa pag-repeal sini may ara man official communication nga ipadala sa inyo office as guidelines. Yes, Sir Art. Oo. Huluton lang nato no nga makapagwa man ang ato sini opisina sa nagakaigo man nga guidelines para sa ihibaluman sa aton sini nga miyembro para guided mo kita on what to do. Pero Okay. syempre balikan ko gihapon no ang mandato sa aton PhilHealth. Siguro tuhuin gid nato nga ang tanan nga Pilipino maging miyembro kag protected gid no sa aton sini nga programa. Pero so far ma'am sa inyo subong record ang mga magbalik ko mga estudyante basta 21 years old and above na nakapamember na gid man no halos tanan no. Ang aton sini sir ng mga
Estudyante, actually, halin pa sa una, sir, no? Ginatrabaho na sa aton sila na sila. Actually, we are doing orientations with state colleges, mga universities and all. Kaya kinalantaw na naton, by the time na mag-graduate sila, at the age of 21, hindi na sila covered na dependent, no? Sa ila sila ginikanan. Yes. So, this has been the campaign diya sa aton sila PhilHealth, na masiguro nga ang aton ng mga kabataan na nag-edad na 21 anyos, makover na natin sa PhilHealth. Siguro sa subong may ara lagi ka emphasis no ang aton sila gobyerno, especially with the previous pronouncement, i-require sila. So, siyempre, ang tinutuyo naton nga matagaan sila sa nagakaigo nga protection. Pero amo na sa ganun, sir. Ang pasalig kaya sa aton sila nga opisina nga ang aton sila nga serbisyo kag bulig no para sa mga kauturan naton who would be needing health services yara gid no. Hindi gina siya madula. Yes. Ma'am, balikan ko lang makadali if you may. Kundi na rin na-discuss na to yung party sa increase, no? Ang actually, kung ng taon ta, January patani, supposedly ipatuman to but because of some consideration, this June na lang, no? Ang 4% na nga ipatuman. Damo abi naman ko sa kung sa OFW, ano na siya matabo, ma'am? Sa aton yung mga OFW, sir, actually nakapagawa kita na sang advisory, no? Na ang ila sini nga membership and even ang ila sini nga pagbayad sa aton sa PhilHealth will be optional na, no? During the time na yara pa kita sa pandemya, no? So sa subong ang aton sini nga mga OFWs optional gihapon, sir, no? Ang ila sini nga parehistro kag pagbayad sa aton sa PhilHealth. Pero syempre kita sa PhilHealth kina-encourage naton, sir, ang aton sini nga OFWs na magpamiyembro sa aton. Kay syempre ang ginatagaan na naton proteksyon una na dira, sir, no? Ang iya sini nga mga qualified dependents nangyari diri sa pusod Pilipinas, no? Meaning kung hindi sila ang ma-confine, magmasakit, mag-avail sa mga health services naton, makagamit sila, no, sa aton sining health benefits yung gina-provide sa aton sining PhilHealth. So, syempre, ang aton sining mga OFWs ka nagtrabaho sa luwas, they'll have peace of mind, no, kaya ang ila sining pamilya nga nabilin diri, may ara sa nagakaigo nga health insurance coverage. Dukang ko na lang, ang pwede-paglit makagamit yun, syempre sila man no, in the event that they'll be confined outside of the country, ang aton sining PhilHealth nag-reimburse, no, sa ila sining gasto sa gwa, sa ila sini nga pagpa-hospital o sa ila sini nga pagpapulong. So that is why, although this is optional on the part of OFWs, sa ato naman niya parte sa PhilHealth, we really encourage, no, our OFWs to be covered sa aton sa PhilHealth. Para nga they'll be able also to access the health benefits na ginahatag naton. Yes, ma'am. Pero sisiling bago sa mga development, again sulito naton, this is only for the coverage sa college students, no, nga instruction, although ay pang mo guidelines, ang mga pupils o students yan nga nang independence na sa mga working fathers and mothers, sige-sige na sila ya. Yes, sir. Oo. Sa mga estudyante yan naton, 20 years old and below, qualified dependents pa ina sila, sir, no? Sa ila sini nga mga ginikanan na miyembro man naton sa PhilHealth. So, Okay. sila covered din na yan, no, sa aton sini nga health insurance benefits in the event man nga magkinahanglan sila sa health services. Okay. Ma'am, just keep us posted kung mayara mga update, especially kung mabaton nyo na ining official guidelines coming from the national. Salamat gid, ma'am. Halong gid permi and good morning. Maraming salamat, Sir Art. Good morning sa tanan and more power to your program. Action Hotline. Ang head sa Public Affairs Unit sa PhilHealth sa Region 6, si Ma'am Janimhi Halbona. Since nga kahapon malang ni ginpagwa no nga statement kag desisyon nga ginhimo sa Department of Health, kaupo dirang CHED kag National IATF, in other words, why pa ni posible gina-formulate pa na nila, no, pero ting klaro nga hindi na mangin requirement. Kaysa una to yung requirement to mo, meaning kung sulod ka sa eskwelahan, no, dapat gid nga magpa-member ka dira, no, obligado ka. That is another burden. Actually, damo to nag-react last time kasi siling nila ano na lang nigli dependent na tuod ang mga kay damo giman tuod sa college sa eskwela basta 21 years old and above, most probably basi may mga income naman mo. O
But in order nga maka-provide ang government sang ginatawag naton nga insurance program para ni sa ila, bangod sa risgo gihapon sang COVID-19 kay ma-face to face na sila, tiangwa siling sa national government dapat gid nga mag pa-member. Pero subong ang desisyon kay ti mga alert level 1 nga mga areas kapin pagid halos damo nang pabakuna, ti siling naman sa national government dulaon na lang na, hindi na lang mangin requirement. Action Hotline. Ti kabay pa no nga mapagwa na ang guidelines sini within this week, kagwaay naman sang pagbag-o nga instruction coming from Metro Manila. No kay actually nagalibog ulo ko gani mo kay sa national amo niho. Kundi nagligad to ang mga naga-travel sa aton sa Pilipinas, no, kapin pagid kon fully vaccinated ka, away na requirements or I mean gina-required ka gyapon to submit sa imo kaugalingon para sa swab test. Ti ang latest nga balita naman nga nagwa mo ni, kung naka-booster ka, ina subong ang gobyerno hindi na mag-require pa sa imo nga magpaidalom sa swab test, no? Meaning kung na-booster ka bala, hindi lang kay fully vaccinated ka, kundi na-booster ka, hindi ka na pag-require naman. Bag-o na sa naman subong ginapagwa kag desisyon dito sang national. Ti okay man na, no? Kay at least medyo mahalog-alog, damo na mag-travel, pasulod diri sa aton galing kay ang problema sini may dugang no? May dugang nga problema subong nga dapat bantayan ang aton otoridad, ang aton gobyerno, especially sa pamahog naman sang monkeypox. Action Hotline. Tano na lang ini, no, daw hindi kita makaintindi, may monkeypox, may COVID-19, o damo na gid lang, no? Nga mga nagaguluwa nga mga virus, subong ti amo nang aton balantayan mga ka-aksyon. Pero at least kumo nagalog na gid man ang mga regulations, ang mga travel guidelines nga ginapatuman sa gobyerno. Hopefully nga ang mga nagasulod diri bisan naka-booster na, OFW man, Pinoy ka man, foreigner ka man, kabay patani hindi mangin carrier sang ginatawag naton bag-o nga sa variant sang COVID-19. Action Hotline. Kung gani ginabantayan sa national permi mo niho, ang pagpagwa naman sa panibag-o bala nga mga statement nga nag-mutate naman kang may bag-o naman liwat, abi halimbawa nga sa variant sang Omicron or whatever man nga sahi, no, sang variant sang COVID-19, kabay pa hindi na ni siya magwa naman kag sa ulihi, may ara naman bala sang report o kag madiskubrihan ang aton mga otoridad, especially sa departamento sang ikaayong lawas. Action Hotline. Kaya do pa matyagan ko do ubuson niyang timpo tayo sa kabalaka parti sa COVID, no? Tidugangan pagid sang monkeypox. Actually, kung magistorya kita about monkeypox, subong ang DOH, ang Department of Health, ti may ara naman subong ginahimo nga preparasyon nga magpatigayon sang pagpangita sang pondo agod sa pagbakal sang monkeypox vaccine. Ari man nga ang lawas na ni sa uli ni puno ni siyang tublok yado ni siyang tanan na lang nga bakuna mo. Ang lain pa siling ko kay manugsulod ang ulan basilan ang balakang magbulukol ti ilmo kag mapasibangdan ka nga monkeypox. Action Hotline. Pero kabay pa nga ang ako nang ginapangamuyo nga tani ang monkeypox hindi na no magsulod sa Pinas. Kag tani kun hindi gin man mapunggan kay pareho bala sa una eksperyensya naton nangin complacent kita diri, nagkumpiyansa kita sa Pilipinas kasi hindi man ang virus yung makalupad, hindi man nakatransfer sa aton ditong COVID pa lang bla, no? Atong coronavirus pa lang, ang sa China nga nag-umpisa, ti sino bala magunahuna nga makasulod diri sa Pilipinas kay ti siyempre dito man to yung nag-umpisa sa ila. Galing kay ang katunto nga klase ni nga kagsahi ni isang virus,
Kay nagatapik siya, nagapangita siya sang host niya. Nagatapik sa tawo nga amo na siya ang mag-survey nga carrier o kung magadala sang virus from different places, no? From the place of origin to another place. Sus, tiyamakon mo nga kalabot no, yung virus sa Amerika. Ang katunto mga virus, kay kung ano man tong lugar to kag climate, bisan ano pa ang klima, ano pang sitwasyon, nagamutate siya iyado, buta malungga bata sa iya. Action Hotline. Tining kakita nga pero sa amon, di, tanan kami sa Action Radio, di naka-booster na mo, fully vaccinated na. Actually, gaulat na lang gani kami di sang second booster because we are complying sa ginapagwa nga requirements ng gobyerno kag kung anong mando in order to protect our employees, to protect ourselves, to protect sa amon community and our families. Ti pro animal klase ni COVID-19 do sigihon niya lang niya. Way pa makuan ang imo termino how? Do sundo na gunong termino sa mga local officials nga nagakalabot tag 3 tuig ang isa ka term no. Di blayado ang isa ka term sang local nga mga politiko 3 ka tuig. Don't tell me COVID-19 nga labuton yung man isa ka term ang pagtiner dis Pinas. Action Hotline. Pailan ko tani ko makita taning virus ni kay pululihan tan lang ni Kalinas. No? Ina makita mo bla in your naked eye nga ara lang da siya ho gamarka. Hindi mo gani mabala ng tao nga may COVID-19 eh. O ang monkeypox kung matapikan ka actually makita mo pa yado kay nagabinutoy lang ang imo nga panit. Kita mo sa litrato yado. Gabinutoy mo ang panit sang matapikan sa monkeypox. Tido halos bilog mo gurong alawas na magbinutoy na. Oo. Ti sinobing namian nga amo na yang matabo sa imo manaw. Kabay patani initanan. Ako gani siling ko preparahan ni tani sa national government. Kay parang hindi na magkasulod sa aton di bahala na da kon istrikto ang mga border areas naton although nga naka-insindi kita sa kabudlayan sa mga OFW, mga returning Filipinos or overseas Filipinos, yes. Kainsindi kita sina, pero proteksyonan ta nga ito naman kaugalingon, di anay subo nga halin sa curfew, ginkakas na, o nagbalik na sa new normal ang sitwasyon. Why pa man official declaration sa Department of Health, pero halos new normal ng sitwasyon. Kadtobla sa mga barangay kung sino ba da makita mo gahala ka suksok face mask magwa. Action Hotline. Waay na bisan sa mga kapurukan di sa Bacolod. O lain pa kay ngiban, waay nagidya interes nga magpabakuna. Ti ko magamon yung sitwasyon paano mo pa na sa una tong iban, hindi magpabakuna yado pero bangod sa requirement nga dapat may bakuna, may vaccination card ka, magsulod sa mga mall, magkadto sa mga transaksyon mo. Ang iba nag-obligar pa bakuna. O parang nga hindi sila pagbawalan, dumilian nga baka sulod sa ilang kaladtuan. Ako nga pangamuyo, gid nga kabay pa ining monkeypox, hindi gid makasulod sa Pinas. Kay base, kung mayara naman, sampila ka mga opisyalis ng gobyerno, nga ngay rason naman kagamiton ang monkeypox for their own monkey business. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsors. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan, ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Yari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! May nga agad na kay paring Joseph Ianson, gamonitor gid every morning. Paring Joseph, salamat gid sa imo kag si Ana Lorenton Galio. Araman si Rinaldo Concepcion, si Abril Trizi Kangi Ancahas. Damo yung lawig kangalan no. Si Arlene Gargar kag Cecilia Bautista. Mary Jane Barria Ong kag Bibi Gregorio Yolo. Sa poblasyon DSB ni siya iya, bawa matyagan kong DSB guro sumupurti katugnaw mag-amon nino. Last year, ano to gani? Agosto siya nagkadto tato. Ano to gani iya do? Agosto no daw anniversary to sang aksyon nga kadto tatong purti gidya katugnaw ka sus Mariusip. Matyagan ko daw ang kape mo itungtong mo sa babaw lamisa. Pagka pila lang ka minuto, bugnaw pa sa ilong sang kuring mo. Action Hotline! Grabe katugnaw. Kita mo sang dito nagkadto si Action Edin do naglain ang aura niya dayon do nagkondisyon sa kwan. Sa DSB to, pagpaligo isa swimming pool. Grabe man tong experience no ang DSB. Hindi ko man malimtan to ay sadya to. Perting dito man nga iguon kagaling siyang agwa di patarantang saot mo hindi mo maintindihan mo. Si Maninoy Felix siya yung winner sa to. Duwa na lang kami bilin tatlo kali kami ni Jumare no sa kagahon asas. Pagkaga ko ni do ginakutoy ka do ay kagana magbugtaw daw. Action Hotline! Amo gina. Ang sunod guro nga trip namon ang pag-insindi ko do may plano si Action Eden gina-propose siya do Singapore. Singapore. Sige, lahog lang na isip pero kung maturo natin, yadi pa man ay lantaw to sa Singapore di bla? Si James Kurubilin talang para nga may ma-manage sa stasyon. Si James ay panikagi sa lakat-lakat ayan kay bago pa lang si James Binares Way ka pa kaupon no, mga lakat no. Cebu sa Uslob siguro way ka pa. Sa Cebu gid sa proper way man. Sa Manila way pagid. Sige sa Singapore go James kaupon ka na ni. Preparar ka na nga daan. Lisensya ka na nga daan ha. Parang piyo. Action Hotline! Alas 8:50 na. Dugangan ko lang ni karon mga nagamonitor sa aton karon nga aga. By the way, ang executive order ni Mayor Bing amo ni ginahulat naton kag ni Gov Lacson may kang tanan ini sa alert level status kay ang Bacolod extended mo until June 15. So mayo man kay nagdungan na sige ang alert level 1 status. In fact kahapon nagbalik sa single digit ang cases. Dati mayo niya. Parang at least may ara kita do assurance lang nga hindi na magsigi-sigi pa ni ang kabay pa no nga magtayo yun ning sitwasyon. Tiyan mo gina no parte sa alert level 1 status naton kay mayo na nga dungan sila sa pagkakasang curfew. Ti kon kakason ang curfew sumong nga pinagusto lang siyempre
benepisyo man nimo para sa mga taxi driver nga sang una hindi sila kabiyahe 24 hours, no? 24/7. Ang mga taxi driver kalabanan subong kuan mo single sa kada unit bla. Wala naman sang tingob nga I mean may mga reliebo pa, may naga bulos pa sa ila do kalabanan subong do mo ng setup no. Although ngati ang problema sini kay pagkatapos mabatian ni sa mga tag-iya sa mga taxi kag mga PUJs nga may ara na sang paghalog o kun gindugangan bali 24 hours na nga makabiyahe sila basi siling kudugangan naman ang rentabo kabudlay gid. Kay bisan subong tulotawhay kag alert level 1 kita pila na ni ka bulan no. Pero sa tutuod lang waay man gyapon pasayro. Mano abi pag pasayro mo kay ang tao ay payait kwarta. May konsyado idmon lang kay gasulubrang kwarta sa bulsa niya. Oh, sige akwalan da imo lang na. Oh, ang amo nang galabaw ulo mo to yung paglabay ka. Ang amo nang sikrito na niyado no. Anyway, sa iluan naton pila ka mga update karon iya nga aga. Ang party sa petisyon ato bilagin file nga protest ni Mayor Bing basi karon si Dr. Chris Urungon maka-update man sa aton kag vaccination drive sa Bacolod. No kaya mo tong ginahulat naman mo nga kung ano nang momento nano nang latest sadto sang gin-file ni Mayor Bing do na diyang election protest. No kay ambot na aktuhan na ini kay total halos tapos naman ang proclamation na ginhimo sang COMELEC kag upod na dito sa Congress nang dito ginpatigayon ang national canvassing. No, ti kuan na ni preparasyon na lang nabili ni mga inadlaw niyo kuan na lang niya, no? Nabili ni nga mga sa ti isak bulan pa man sobra mo ang nabilin kay June 30 pa magapungko ang next nga set of officials. Makaingagaw pa ka muna, trabaho lang tudo gapon na, no? Mo gid ang politika. Kundi ka guluyag mapirdi siling kundi ka mag-interest politika. Toto Wilfredo Munies to mga Peterson may utang ko sa imo Why ta makakita ay abi. Thank you gid sa pag-provide last time. Toto Wilfredo Munies. Okay? Alas 8:54 na. Sino action din? Nara si Councilor Gonzales. Ara sa aton linya. Kay i-check ko lang sa Liga ng mga Barangay President, kumustahon ta sila, kumusta di sila sa Bacolod City. Kay tinangin dako ginang papel nila Speakok nimo ang post-election clean up committee nga gintukod ni Mayor Bing. Ambot kung may mga naubos na ginman panghawan, may mga campaign materials pa mo nakitaan sa lugar nyo daw, wala na. Online sa hotline. Way labot sa Pikok ni ang barangay isaman nga gintugyanan sang syudad paagi sa CHO kampanya batok sa dengue. Itig-ululan leptospirosis. Duway untat no? Ara man nimong responsibilidad sang isa ka punong barangay di laog-laog. Councilor may ngaga ma'am. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners sa Action Radio Bacolod. Salamat gid no for the time mo ginatag gindedicate sa Action Radio karon nga aga. Ma'am, ma-check lang ko anong what was the latest. Nakapadala na ginman kita communication na bato na ginman naton kay Attorney Kwansing kag nano na kumpleto na pangkakas na ginman ang tanan halos nga mga campaign materials. Yes, Action Art, no? So, ang ato na ongoing na siya subong Action Art. Of course, hindi na siya dali-dali. Gradual implementation ng on the post-election campaign materials clean up na to, no? So, hindi man dali-dali, especially ang sa walls, kaga we have limited manpower man, but at least Action Art nakasugod na hagpart sinada na mention mo nang clean up man kita sa kabarangayan naton as per election kay sa aton na clean up on dengue campaign Action Art. So pero kung ikaw maglantaw halimbawa in the case of Barangay Takuling more or less
Ining pagpanghawa ni sanon yung matapos, ma'am. Why man deadline kung sanon dapat tapuson, no? Wala man action art. Ang ato na primary concern pagid is ang exterior road or ang main roads naton mostly nakatasan 90%, 80 to 90%. But ang problema naton ang those na sa sulod sa mga footwalks, secondary roads naton, ang mga barangay roads naton, kapag ang aton na i-clean up. So, amat action art until na matapos siguro 1 week or 2 matapos maninamon. Ay, very good, very good. Now, amo nang hambal mo kayo ng personnel nyo, why lang gina-utilize to clean up sang campaign materials. Dengue campaign subong kay last time pag-interview ko kay Dr. Grace Tan, silingati ang barangay di maayon manamon mabulig, limpyohanay naman sa palibot sa puluyan. Subong ano nang ginahimo niyo kung campaign against dengue sa bilog nga liga, ma'am? Yes, action art, no? Each barangay na ito naka-receive na siya executive order from Mayor Bing na may ma-convene kami nakitaya pagpungko naton or apart sang barangay organization naton may barangay ay anti-dengue brigade kita or task force. So, need to reactivate that lang. Mamuni siya na season. Usually, gani mga April to July ang campaign natin ang dengue. Kaya gudra na da siya spike. So, reactivate kaga ang iba ng mga barangays, especially the big barangays, like sa Amon, di sa Takuling Action Art. Pagpatakyas ng April, sinanan, activated na siya. Kaya nabala natin na ang Takuling was been consistent number 1 for the past pila ka mga years sa dengue. So, nanging tutukan na natin ang dengue. Continuing information education campaign gihapon sa ato na pumuluyo on the 3 o'clock habit kag ang pag-iwas sa dengue kag ng of course participation sa ato na mga pumuluyo na tagsa-tagsa manindo sa balay and ang ato na mga health workers of the HW na kinalibot na sila na chemical larvicide naton action art para ma-prevent naton ang pagdamo sang pagbuto sang mosquito, no? So available mo na siya sa na health centers or sa ato na sa city health but ang barangay na ang butang sina katungod na iti sa chemical, no? So ongoing na siya action art kaya of course ang taga-mandate or ang taga-activity naton yields the participation sa every bacolod nun. Yes, correct. No, kaya hindi na masarangan sa barangay kundi mag-cooperate ang isa ka pamilya da. Alangan mo na karon sa sulod sa mga balay nila itong mga flower base, kamupi ang masulod kang magpanglimpyo. Yes, correct. Action art especially sa mga subdivisions naton, no, nang hindi na makadtuan isa-isa. So ano naman kinanglan naman naton ang media like pareho sang action radio kag action art para mag-spread sang insakto na pamaagi para ma-prevent ang dengue. So far sa imong barangay way pakita sang recorded nga dengue case insofar as ta subong? Sa Subong Action Art, we are from number 1, no, na continuing campaign naton, nagnaog kita sa number 8 out of 61 barangays, no. As of now, wala pa man report Action Art sa aton yan na barangay na as per barangay record na na-lodge or gin-endorse ng City Health. But for the past months, kita namin na na-hospitalize in the month of February to January, you know. So, but parehas man sa COVID, dengue is everywhere. Ang aton is self-protection kag self-prevention ng aton na himuon action art. Gani man. So, after election, naka-meeting ka mo, nakakita na ka mo sa mga upo niyo sa liga, ma'am? Nakapatawag sa meeting with the rising case of dengue. Nakinanglan naton sang aton na bloodletting activity campaign man, no? Kaya kinanglan na siya sa transfusion. So, gina-prepare naman na. Nakapatawag kita meeting last Thursday on the part sa liga ng mga barangay in cooperation with the bloodletting coordinators ng City Health Office. But, of course, may iba na by representative lang. But, padayon, diya po ng ubra sa tagsa ka barangay action art.
Yes. Amo man ang ganing ginapaminsar ko nga siling ko check tabla kay ang Bacolod City nga daan daw ay kita daw blood center nga dira gina storage bala kun dira ginabutang ang mga natipo naton nga dugo from the bloodletting activity ti Negros Fresh ka may ara ang province. Ang Bacolod may ara man tamam sina. Yes, kung bloodletting ang paghahambalan action art, pwede ang barangay ka-taps into 3 blood bank center, no? Okay. Ang ato na Red Cross, ang ato sa Negros First pa di man kita dira tag sa Corazon Locsin, no? So kung diin mo example sa case ko kung diin ko gusto mo pa bloodletting na blood bank, i-tap ko lang sila. Then anytime pwede dagan tagaan kita blood certificate para dira madalagan ng ato na pumuluyo when need arises. I see. So kabay pa no nga kung partideng giniya hindi na nitani mag sige ang problema o kung mapauntat na ng problema sini kay mayon niya kay ang lamok makita mo pag may tuso pagkadaan nga lamok nga anti siya kagaton niya mahunay pas dulunggan mo bla. Yes. Siling ko ba igurugin man ni nga lamok nagapangagat kay mapabalo pa sa isi mo. Daw ginahutikan niya kasi siling niya action art kagaton ta ka. Mga lamok. Pero anyway, amugin man na eh. Kabay patani no nga hindi na ni mag sige nga problema. Ma'am, kung party vaccination ang nagligad ang check ko pa lang Estefania by daily schedule sila Monday to Friday nga ara sa health center sa imo da ma'am kag sa bilog nga liga kada adlaw may ara na ginman kamo sa health center nga vaccination activity against COVID. Yes, ang ato na vaccination activity action art depende sa schedule for health center, no? So kay of course hindi lang na amo na ang gina-vaccine naton, may babies, may busong, may and all pa. Gina-schedule ina okay lang na for big barangays we have one health center per barangay. Ang iba ng mga numbered barangay naton clustered na sila, no? So ang himo na nga sa pumuluyo naton action art is to visit the regular or their assigned health center para mabala na doon ang schedule. Kaya I cannot speak for them as per schedule kay damdamo na sila task but maano lang ta makadtulan to kag magpa-schedule or mangkot sa schedule action art. Okay. So at least good luck sa inyo By the way, dumadayon ko nung eleksyon sa December. Hodo dayon nun ginla councilor sa barangay? Yes, okay, action art ang aton nga barangay election is scheduled na siya officially unless otherwise amended sa Congress and the Senate. Correct. Di naman niya si councilor sa barangay Takuling guro we don't have any choice to be ready kay since day one nag-ubra man kita action art. Gani man. Good luck sa imo dira kag sa kampanya nyo. Kabay pa, kapin pa sa bakunahan ning nagapadayon, no? Chikiting nyo yan, umpisan nyo sa Takuling na way pa? Sorry, action art. Ang chikiting bala campaign na bakuna sa mga chikiting sa mga magagmay pagin mga infants niyo, duway pa na iya, ma'am, no? May kita da action art, amo na siyang 6-in-1 or 5-in-1 na continuing na siya, but may mga special vaccination kita. Wala pa man update ang health center regarding the special vaccination kung may bago naman. Sige. On that note, Councilor, good luck sa imo and God bless. Halong gid permi. Good morning. Thank you, Action Art. Mabuhay ka. Action Hotline! Ayos party sa barangay election ni actually may mga nakita na ko nga post sa social media. Grabe gid ato. Ako tagag sa hindi ang social media grabe nga influence sa madulot ni sa public. And as a matter of fact, galing kay ara na sa Facebook man, sorry kay siling kong Facebook. Ako pasalamat gid ko sa nag-create sini kag sa social media nga platform nga dako man na mabulig actually mo may advantage sa part sang pumuluyo ta naging madasig kasi una may mga reklamo ka sa hina nga trabaho sa mga government offices, sa mga public officials,
ang ginahimo sang tawo kay ti hindi man sila makakadto direkta sa ginareklamo nila to gapalapit sa media, no? Kadto sa radio station, kadto sa newspaper, kadto sa TV network, no? Kag didto magpangayo bulig. Nangin partner sa pumuluyo ang media industry nga nagapabalo kag amo ni ang nagapanultog kag amo ni siya ang kung kaysa kung kinanglanon nagahanot sa mga opisyales ng gobyerno nga nanginlawlaw ang performance. But because of the advance ng technology, subong makita mo, ang social media, ang tawagan ni sina, kuan mo, iya na sang citizen kung kaisa kag ordinary individual nga initiative. May reklamo lang sila sa mga kilala nila, opisyales ng gobyerno, especially ahinsya ng gobyerno, ara na sa Facebook mo makita galing kay ang iba na sobrahan man, no? Kabalo ka ti ang iban nga nagapagwa, nagakomentaryo, ang iban nga nagahimo sa ilang mga statement. Lain niya sa mga mainstream media nga we are bound to follow the ethical standard of the KBP. Ti diraya way pa sang sa community standard pwede ka maka-violate kung makita sa Facebook. Galing kita number 1 sa Facebook, iya pwede ka makagamit sang pseudonym dara o kung pwede kaya makagamit gani isang fictitious account mo. Iba na pangatake sa pariyo nila. And as a matter of fact, nakugid siya nga gingamit, no? Hindi lang Facebook, pati TikTok. Ano pag ganing application damo? Ang Twitter ganito, hindi dia sa aton gin mabaskog sa Negros and Bacolod City. Kay pilang nahot malang ako may account ko sa Twitter. Galing kiti amo na bla, kamo malang nga kilalahay di sa Bacolod. Kung mag-tweet ka akson Eden, mayo ginangang imo man nga kilala man sa media mo man ang like kag nag-share to eh. Do kamo lang pero ang Facebook niya grabe gid. Ang TikTok mo man, ti galing may account mo sa TikTok, galing di mo kuya kabalo number 1. May saot-saot na may mga drama pero kabalo ka kung isa ginagamit nga platform kag inibla ginagamit ni siyang pila ka mga individual kapin pa kandidato last election, grabe gid mo. Makita mo nga siling ko damo man mga Marites Marisol nga nagtululuhaw no bisan social media nga kung tani lang taon mo dako mabulig gid tutuod lang. May mga nagareact sing una mo nga halimbawa abi sa Facebook mag-viral ka, may mga reklamo against mo. At least kung ikaw public official, aware ka dahil sa mo, may kwanto sa Facebook, may mga reklamo to sa performance, ta sa law-law nga ginahimo nga pagserbisyo. Tiyabi himuin nyo to, pakita nyo to nga may ara kita response na nga nagahimo, kita may trabaho, kita nga ginabuhat. Action Hotline! Na mayo man ang nabuling niya, galing kay tiya mo na, aware kita. Kay kung kaisa may ara gidya, nagahimo sina, nagagamit sang social media for their advantage kapin pagid kun tiyempo eleksyon. Mula na iya, ako yan nagabulig ko campaign sa publiko nga kinahanglan be responsible. Kung tutuod kagid, dapat gamit ka sa imo official account sa Facebook. Inang imo gid, ara iban nga maobra sila account sa Facebook, ang itsura ya kung sino lang itong ginapangwaan la, ang iban kasapatan pang ginabutang, o dason ma-request pa na sa imo, ma-friend request, tigaling ako ya sa Action Art Hupon nga account ko, hindi na ko kabato na bisang friends dira, kay 5,000 ba lang ginaalaw mo, tidamo pa kung standby, actually, hindi na natin mabaton. May isa ko ka account, nga pwede padra makabaton, kaling ginamat-amat kulang ginamat-amat kulang panglantaw gid kung sino naga-friend request. Kay may ara yadong nga naga-friend request, nga igo mo ya i-check sa uli, yung mga ginapang-post, iya binastos. Si kunano niya ma-friend request, siya binastos yung ginapang-post niya. Action Hotline! Pasi paglantaw sa ako, nag-itsura ko do, bastos. Daw mo na bla. Sige lang, kay amo ginay, no? Why asang hindi pa na ma-regulate, kay why pa man sang lagi, nga baka-regulate ang gobyerno, kita mong kumilik. Kung sa radio ka magpa-interview last time, ginaisip ang minutos mo, pero kung sa Facebook, kaya pag gusto ka wakal daw, why asang ma-regulate sa imo? Hindi ka ma-regulate, asang kumilik. Action Hotline! Ay, puwerte, no? Anyway, kabay pa, December ni
lapit eleksyon sa barangay ni kun wala abi sang himuon nga tikang kapin pagid ang Congress, ang House of Representatives kag ang Senate, kung hindi nila i-suspend, no? O kung ipaiway ang eleksyon sa December, ini sa diyan nga eleksyon sa Bacolod sa pagkakapitan sa December. May mga nakita na kung nagapost nga mga supporters ng kandidato. Kundi may mga nagpapili konsyal nga daw na pierde sa pagkakonsyal. May ara iya pila ka mga upod nila kalyado nga nagabutang na sa Facebook niya amo ni siya way ginpalad sa pagkakonsyal pero may plano nga magpapili sa barangay bilang kapitan. Wow, ini sadya gini. No, kay ti ang incoming administration si Mayor-elect Albi Benitez nga sa June 30 magasugod ti nagligad nga eleksyon to kung nantawon ta hindi mo ginbangganing iban, hindi mo ginmakita nga nagatudalay na mga kapitan given ina siya kay kung sundon ginang kasuguan dapat ang barangay officials mangin kwan ni sila apolitical why sila dapat yasang suportahan kag harap-harapan bala nga mga panyas kandidato pero galing diri sa aton abi sino magkambal sa akon di nga sala ko pero daw diri sa aton di ang una nga nagapangipit sa mga botantes tiyempo sing eleksyon barangay official ho. Correct ko hindi. Aber kung may aragid man guro matarong mga kapitan nga ngin apolitical nga way gid sang ginasuportahan nga kandidato. Tapos ka kay sunod nga eleksyon di ka man suportahan sang imo sini nga nangin manok sa eleksyon hindi ka mangin manok sang isa kadako nga political agrupation o kung sinong papili na tining mga iba ning nagligad ang ila linyadara sa Tribu Pula kay Mayor Binglo na diyang grupo. Ako nagapati kung hindi ni mapaisol ang eleksyon sa December sa Bacolod City damo di magkapitan nga sigurado gid may kontra kamo na ti may nabilin pa kamo mga binulan no na tuduhin nyo da kinanglan pakita ginang gusto ninyo nga performance galing kiti kilalahay magmus barangay na depende na kung paano nyo i-influence o kung paano nyo i-convince ang tao nga kamo gyapon ibutang sa pwesto da galing hindi pa naton balan madayon gid balang eleksyon sa December way pa kita kabalo ang hulaton ta kon bala may ara sang tikang o lihok nga himuon ang Congress no ang House of Representatives kag Senate bala may mga inisyatibo kay ganuso nga ipaiway ang eleksyon sa barangay and SK sa bulan sang Disyembre. Edton Loritizo kag Marulin Dereza Pilokiro, Bernadette Lacson, Madam, kumusta? Norilyn Havelusa, Dondon Amedo, Stephen Toriano Angelila. Sige si Manjo Arniho, silingad ri sa Hisusa Heights, Estefania, liog tamyaw kuno si Diana Villanueva, kag kay iyada mo, Julian Arnejo, thanks and more power. Sige may nga gadira. Kay Peter Turiza Macadaya, Ethan J. Libo Onsulin, kag Mayet Igma Buen Viaje, Ros Raimundo, salamat dira sa inyo pag-monitor. No? Ang iban hindi ko malabutan, pasensya gida, kaya ginamat-amat ko lang basa ang mga mensahe nyo. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhi. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman. May advisory ang Seneco, scheduled giman ini nga brownout, no? May ara sila sang ginahimo subong scheduled ini nga power interruption kay May 28 and 29. Attention kamo kay para hindi kamo malipat dira kag makapreparar, wa lang guro ma-check sang iban ni, pero may ara iya ang reason subong adlaw sang na-experience nga pagkadula sang power supply sa area nyo. Halimbawa, ang installation sang 72 kV nga post insulators kag pila pagid ka transmission line sa Bacolod Bata sa 69 kV. Amo ni nga alas 6 hasta alas 10 sa inyo da Burgos feeder 2 apektado kamo da. Ang mga lugar Capitol Hills, Greensville 123, Capitol Heights, Villa San Agustin, Aquina East. Damo na kamo nga mga area, Lopez East para hasta sa Purok Active. Way kamo suga alas 10 pambalik da, way kamo kuryente da. Amo man ang Burgos Feeder 4 sa Sofia Gonzaga Avenue, Scala Fortune Town, Barangay Hall, Dala Kamuda, Retreat House, sa Scala, Kamsi Fortune Town, Save More Fortune Town, way makamuda alas 10 pambalik ang supply nyo. Now, buwas, Domingo, may ara man sang preventive maintenance sa servicing sang 30 MVA power transformer sa Morsha Substation. Expect ka mo mga lugar na nga way supply man 6 to 1 p.m. man, alas 6 ang aga, tubtob alauna man, Sumag Substation to Sumag Highway, whole of Punta Taytay, na makadto ko mo Punta Taytay, buwas sa mga resort na, way na supply kuryente ha. Action Hotline! Kasi tingala naman kamo, mga lakip sa BMA da. Buwas pagid, alas 7 sang aga, hasta alas 4 sang hapon, may mga areas pagid na Murcia nga apektado. I-post lang ni namon liwat sa Facebook sa Action Radio karon na sa mga nagamonitor para makita niyo da kung diin ang mga areas base na nadala ka mo sa sining scheduled power interruption. Action Hotline! Ayos, si Ronnie Robles, may agalan dira. Ginalyn Liboon Iroho, kag classmate Roda Miliendes, regards ang dira sa kay Joe Walsh, kay habi mo, ka amigo ko gid, no? Virgie Olpinda, good morning. Salamat nagbalik ng Seneco. Nagbalik na sila ko, no? Jovi Munares, kag Inday Blaza, Jonalyn Ninial de Crypto, kag Noel Zambales, pari Noel. Novi Magapan, morning man, thank you for listening. Action Hotline! Pero antes ko magtakop, ang akong sinigi na remind gid sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amoy ni ang maghatagi depensa sa aton lawas, magkapabakod sa aton immune system, parang ang aton resistensya pagid kampiyon nga hindi kita dali-dali matapikan sa anuman nga baratian, masakit nga pwede gid ma-acquire sa aton palibot, no? Bangon nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, damo ini sang phytochemicals, vitamins and minerals. The only product nga natagan sang approval sang FDA sa pung South America. So ano pang hinahanap mo naman kang gamit nga mangosteen, ang super variety nga mangosteen nga makabuligid, no, para sa aton pagpabakod, no, sang lawas ta. Tandaan ta ha, ang plantasyon sini si Dr. Alfred is Villarico, ti may kagalingon nga plantasyon sang mangosteen nga amo ning super variety. Ano pang ginaulat ninyo magbakal na sini nga produkto sa masuki ninyo nga mga butika malapit sa inyo tagsa ka mga lugar. Action Hotline! Ayos no? Ang iban sorry kundi ko malabutan na. Kapamati lang kami patamiyaw sa amon kaupdanan si Bak Kabug Basketball Athletic Club. Gusto taman tani magbulo basketball galing kay pila ka tuig way takadulo dalagan ba si Matugaplak tabla o si Marilo Travilla Catinoy, Angela Gayondato Castillo. Salamat man dira sa imo ha, kay Ana Sinoro kag Glenn Talafiero sa Mulobulo, kay Suon Glenn Talafiero sa Mulobulo, may agator ko jongko pare ka balik ka na halin sa Boracay. Alin Louie Himotia, good morning man kag kay Ermar Saripada. Salamat gid Melvin Piniafil, no? Alfredo Sapa. Good morning
Okay na pamangkot ko na nakina sa rangi mag-ask sa PhilHealth. Ronnie Gordon, bro, may aga kag sa iban paginaton nga mga listeners nga naghingagaw karon nga aga, no? Si Jeline Hicano, R. Martin Grijaldo kag Marivic Jones. Jopi Hipunia magbanwa, good morning man kay Almarichel Garcia. Sinunoy manggumat nagpadala pa minsahe noy. Duay naman tong puto kag dinuguan nga ginasugid mo to. Action Hotline. Why nakita time diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Hotline program. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1.